Makikilala ang kahalagahan ng mga tuntunin. Pag-iwas sa paglalagay ng maliit na bagay sa bibig, ilong at tainga. Hindi paglalaro ng posporo, maingat na paggamit ng matutulis o matatalim na bagay tulad ng kutsilyo, initor o gunting. Maingat na pag-akyat at pagbaba sa hagdanan. Pagtingin sa kaliwat kanan bago tumawid sa daan. At pananatiling kasama ng nakakatanda kung nasa sa matataong lugar. Hello mga bata! Ako si Ma'am April. Oras na para magtuon sa kindergarten. Dali na manantaw na ta, magpungko kag mamati sa maestra, magbasa, magsulat, magsinyadya, sa kinder may matunan ta. Ang mensahe naton para sa subong nga adlaw amo ang ako kag akon pamilya nagabuhat sang may paghalong. Mga bata, ano gani ang mga pamaagi nga dapat himuon sa paggamit sa mga butang sa sulod balay nga may paghalong? Pwede bala ninyo ako tagaan sa isa ka paagi nga nagapakita sa paghalong nga dapat naton buhaton? Husto mga bata, parehas ang paghalong sa paggamit sang kutsilyo, gunting, kagiban pa. Paano naman sa aton adlaw-adlaw nga ginaubra? Ano ang dapat himuon para mapalayo kita sa kagaw? Husto mga bata, maghugas permis ang kamot kag manghabon. Madamo pa sa mga pamaagi sang paghalong, labi na subong sa tion sang pandemya. Kasubong sini ang mga pagsulundan na naton kung maglagaw kita sa mall o magsulod sa eskwelahan kagiban pa. Kabalo-bala kamo kung paano kita maghalong kagusto nga himuon antes magsulod sa mga mall labi na sa aton bulatuan o eskwelahan para mapalayo kita sa kagaw? Ini ang aton pagatun-an sa subong nga adlaw. Una, antes ka maglagaw o maglakat, aton sikeron ang aton pamatsyag. Ginaubo ka bala? Sipon? Hilanat? Kung hoo, mas maayo nga magpahimuyong kadanay sa inyo balay. Mag-inom sang bulong, magpahuway, kag magpaayo. Kung wala ka naman sang may ginabatsyag, pwede ka na magpadayon sa imo katuan. Ikaduha, oops, teka, nasuksok mo na bala ang imo face mask? Maayo. Siguraduhon nga matabunan permising maayo ang inyo ilong kag baba. Likawan ang pagtandog sang face mask, agud hindi magtapik o maglapta ang kagaw sa aton mga kamot. Ikatatlo, mag-agi sa disinfection booth. Agud masanitize ang aton lawas kag mapatay ang mga kagaw. Ikaapat, pagsulod sa buluthuan o eskwelahan, hindi makalipat magtapak sa aton foot spa. Agud mapunggan naton ang paglapta sang kagaw nga dala sang aton sapatos, sandal o tsinelas. Ikalima, manghinaw sang kamot. Madamo sang kagaw nga nagatinir sa aton mga kamot. Labi na kung kaisa nga gakapit kita sang kwarta kag iban pa. Gani, hugasan naton ang aton mga kamot agud malitkawan naton ang mga kagaw. Ikapito, i-check naton ang temperatura sang aton lawas. Kung mataas bala o normal. Agud masigurado naton nga wala galain ang imo pamatsyag. Ikawalo, ang mga bisita, labi na ang mga ginikanan nga nagabisita kag nagakuha sa mga modules sa aton eskwelahan, dapat magsulat sa aton visitor's logbook. Tapos sulat sa visitor's logbook, hindi magkalipat mag-sanitize liwat sang aton mga kamot, mag-spray sang alcohol sa aton mga kamot. Sunod, sabtan naton ang health declaration form, kagihulog sa health declaration box. Ini para mapahapos kag mapadali ang pag-trace up sang close contact.
Kag dapat tandaan nga sa tanan nga tion, dapat siguraduhon ang physical o social distancing. Maghatag sang distansya sa tagsa-tagsa agud malayo kita sa kagaw. Kag pwede ka na magpadayon sa inyo hulot klasihan o classroom. Dapat naton tumanon ang mga pagsulundan sa subong nga pandemya sang COVID-19. Agud mapalayo kita sa kagaw kag masakit. Tandaan, ang maayo nga lawas amo ang pinakadako nga manggad naton. Gani, dapat naton ini halungan.